5 kaadlaw matapos gindeklara nga missing sa Nueva Valencia, Guimaras, nakita ang 4 ka manong pangisda sa baybayin nga sakop sang Barangay Alib, hinubaan sa Negros Occidental. Nakita sa mga manong pangisda sa lugar nga nagapalutaw-lutaw sa luod ang mga biktima rason nga gin-rescue kag gindala sa ospital. Suno sa Philippine Coast Guard, Abril Jess nangisda ang mga biktima tubtob na abdan sila sa mabaskog na hangin kag ginali nga pagdaas ng balon sa tunga sang luod, rason nga nagkapa ng ilang salakyan. Luwas na sa katalagman ng 4 kag natalana nga magabiyahe papauli sa Guimaras. Plano naman sa LGU nga hatagan sa pagkilala ang maayong kahilinguhan sa mga manong pangisda nga naghuli sa mga biktima. Na-submerge. That is why nga nagpalutang-lutang sila sir sa may dagat. Hasta nga nakadapya sila ribanda na sir sa may hinubaan area. Ako nagpasalamat Ginoo nga wala din sa casualty. I would like to commend ang fisherman nga hindi taga dira ilagi tinuligan.